Nugay nyo ko tag. Indi nyo pag-itag ang ngalan nga J Kenneth dira, kay man ako ya teacher, nangin vlogger. Indi ako si father. Ikaduha, kalbo man ako, yes, truths. Kalbo man ako pero matahom, indi nagagarhom. Tapos lantawa si father magsaot, daw bag-o kibot. Pero antes ina, grita nyo ko. Grita nyo ko subong gid kay birthday ko. Dasiga. Dasiga sulat dira sang happy birthday. Kay kung tapos na party do pipi pungko plastar pamati. Kay subong nga punto por punto si father nga TikToker. Una nga punto. Tanan kita makasasala, to. Truths. Tanan kita makasasala. Gani pasayluhon na lang si father kay man nayanggaw sa TikTok. Pero nang TikTok, pagsaot-saot, may ginabagayan, ina. Wala gid may nakahambal sa imo father nga kasi kwawi sa imo magsaot. Kalain lantawon. I lantawa ina, imbis madayawan, ikaw mabuyayawan. Ikaduha nga punto. Kulang pa ang nakolekta sang parokya ninyo? Kulang pa ang mga donasyon? Kay ti subong, Disyembre, ang mga tawo damo kwarta. Kulang pa nga kinahanglan magsaot-saot gid kita? Sobra, kalain lantawon, ilabi na gid kung ang tiil puros tuo. Tapos ang lawas, baw daw tuod. Nano na lang ina. Wala gid nagapaminsar, wala gid nakapang-espiyo kay kalain lantawon. Ara sa sulod sang simbahan, lantawa. Kon makahambal lang kag makagiho ang mga santos, kagina ka pa ginhambalan, Father, untat ta. Kay kung hindi, habuyon ta ka. Gani, Diyos ko, shin ka amay namon para ikaw mapatawad namon. Tatlo nga punto. Ako ha, personally, nagakadto ako sa simbahan para magpasalamat sa mga grasya nga nabaton nakon. Magpamati sang maayo nga pulong, kag magpangayo sang patawad sa mga kasal-anan nakon. Pero mag-amo sini, Father, nag-showdown ka ya? Tani nagpaplasa ka, hindi dira sa imo nga parokya. Kon gusto nimo mag-showdown, may lugar para dira pa plasa. Simple. Kay nga, imbis ako magpangayo sang kapatawaran, nadugangan pang sala ko kay man makapamuyayaw pa ako. Ikaapat nga punto. Ti kung makita ini ni sister, no? Makita ini ni sister. Kag si sister hindi magpapierde. Hindi man magpapierde si sister. Sa dason, nag-showdown nga daw showtime. Tapos si sister, may patumbling, wala labot, may palifting. Diyos ko, patawara.